Sa Good Vibes, ginpanginbulahan sang Charlie Company sang 605th Red Reserve Infantry Battalion ang kaupod nila nga nagrisgo sang iya nga kabuhi para salbaron ang apat ka mga persona nga nagakaanod sa baha. Sa Facebook page nila, ilang nga gindayaw si Sergeant Warren Salde nga isa ka Army Reserve. Sa Biyernes, pagkatapos mismo sang bagyo kag sang wala pa magtahaw ang baha, ginpahibalo siya sa mga pumuluyo nga may mga tawo nga naga-utaw-utaw sa baha kag kinahanglan nga i-rescue sa Barangay Hill Montilla sa Sipalay City, isa sa mga tuman nga apektado sang bagyo nga barangay. Ang mga tawo ang ginanod sa suba gikan sa ila sini nga mga balay. Wala siya magpangduha-duha kag ginsalbar ang tatlo ka mga kabataan kag isa ka iloy nga mga taga-barangay na uhang. Gindayaw sa mga netizens ang ginhimo nga pagkabaganihan sang Army Reserve.